Ginkumpirma ni OVP Assistant Secretary Lemuel Ortonio nga tanan nga aktibidad kag programa sang Office of the Vice President ang gindesisyonan ni Vice President Sara Duterte bilang head sang nasambit nga opisina. Ini matapos ginpamangkot ni Senator Judge Risa Hontiveros si Ortonio kung bala na hibaluan ni Vice President Sara Duterte ang tanan nga nagakatabo kag ginapatigayon sa opisina nga iya nga ginadumalahan. Ginklaro man ni Ortonio nga si Vice President Sara Duterte ang accountable sa tanan nga mga sala kag irregularities sa Office of the Vice President. Dugang pa sini nga ginsaligan gid ini sang Vice Presidente sa mga butang nga dapat sini nga pagahimuon. Gani maka-testify ini nga tanan nga ginaplano, ginproseso kag ginhimo gamit ang pangalan sang opisina ang aprobado kag nag-agi kay Vice President Sara Duterte. Sang-ayon po ba kayo na bilang yung ganong head of agency na si VP Duterte ang responsable at pinaka-responsable sa lahat ng iyan? Well, being the head of agency, ma'am, I believe that kailangan niyang malaman lahat ng mga nangyayari. And I know, ma'am, na si Ma'am Inday really wants to know details, no, especially on implementation of the different activities that we do in the office. So it is really meron talagang involvement in terms of ensuring that things are properly implemented within the office. And based on that knowing, batay sa kaalamang iyon, siya ang pinaka-responsable sa kabuang iyan. Based on that, ma'am, being the head of agency, ma'am, I would say so, ma'am.